Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, panwas ang Don Salvador Benedicto naka-record sa isa ka kaso sa COVID-19. Nagpositibo nga pulis sa Police Station 4, nagdangat na sa 14. Sa balita nasyonal, Sputnik 5 vaccines ipadala lamang sa mga LGU nakakumpleto sa storage kag handling standards. 150 mil ka COVID-19 testing kada adlaw ginapanawagan sa Octa Research. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Abril 26, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa May TC, ang alkaline na vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, kaya ginapabako ng aton immune system. May TC, nagatap na sa... Alright, good morning mga ka-aksyon. Welcome gid sa pagpangalagad Aksyon Balitang Bayan numero 1. Good morning na kay Sir Binong 70, mayong aga. Jacqueline Del Mundo Makawili. Good morning man kay Miss Homa Lumena, kay Masi Tovago. Kay Ma Maria Luisa Melos, good morning. Kay Patty Grace Tembrevilla, good morning man. Kay Hinubaan Mayor Ernesto Estrao. Good morning man, Manino Michael June P. Season. Dra sa may Shatu Elise Paraniaque. Kay Miss Carol Montoya, good morning. Alex Monteza, actually boyok danay ka makagapon sang pink chicken gali sa Handumana, no? Yes, oo. Yes, sa Barangay sabi Handumanan. nga ARB Mobile Community Pantry. Good morning dira no sa mga kaaksyon naton sa Barangay Handumanan, especially sa GK Village no dito kita kahapon. Grabe, ang inyo ganito na serve na tagan sa ano kahapon, labot magdi sa mga 400. Yes, oo. Pero kakuha na, good morning dira kay Captain Armelin Vargas. Sang Police Station 10. Ka very orderly sang kwan. Orderly sang pagpatigayon dito kahapon sang kwan sang community pantry. Siyempre, si Captain Armelin pa ya. Good morning dira kag salamat no sa kay kagawa di po niya dira morning man. Kay Atia Kimeriman, dra sa may Mursha, good morning man. Rodrin Alvarez Bayabado, Erwin Gonzalez, good morning dra sa may Maaw. Kay Rochelle Fulgencio, Susana, good morning. Dara sa may Pandanang DSB. Kay Humawan Castro, good morning man. Tara, nakakita mo na? Dali lang, bago lang tagani maka pag Good ginawa morning aman ta. man kay Miss Maria Rivera Murayama. Naga-monitor from Japan. Patty Grace Tembrevilla, good morning. Kay Kagawad Cardinal sang Barangay Asya, nagapamatigid adlaw
Adlaw. Kay Sir Roberto Gallo, good morning. Yes, sa kay may Migo Las naton Vegas. one ball. Oo, good Yes. morning dira sa kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. May aga dira sa inyo. Mary Joy Camero, good morning man. Romela Elostre Arevalo, teacher ni Aksyon din. Teacher, Ma'am Romela, good morning. Do ka complete sang days ko na Action boy daw. Ka-incomplete sang days ko na wala ako update yesterday. Stay safe. Oo. Sige, Si Ma'am Quandra, si Ma'am Luisa Luing Melos, good morning dira. Ara siya kagina. Ara sa kay na, aga pa sa gali. Oo. Yes, aga pa siya sa sisig Una. mo. Wala. Kay John Calago. O sige, ikaw nang action boy. Sige, ginagit lang si Panoy nagapangapi samtang sa pamagapamati sa kag sa Seva family sa Tilanggoy, Banwas ang Bidalbagan. Larry Rico, good morning man dira sa may Purok Kalubay sa Barangay Sampinet sa Escopel family. Kag ginatamyaw dira ang pangapi sa kapihan ni Lani. Good morning dira sa inyo sa Purok Kalubay. Na Alex Montesa, ginatamyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo kag Kelly Jelly. Kag si Ma'am Leda Zamora Yamagishi, no? Good afternoon sa imo dira, no? Hapon gali dito subong sa Minnesota, no? Ginagreet gid ni Ma'am Vanessa Mayo si sister niya Alma Alvarez Gallo kag brother Roberto Wanbol Gallo sang Las Vegas. Muchas gracias gid and God bless. Daw hindi pa siya makakuan from Minnesota, no? Binong si Tenta, monitor man Facebook Live samtang nga pangapis Encarnacion Biler Amarante. Idol ni gid kuno sa sige. Okay, salamat. Reynald Cubid Villavicencio. Veronica Valyado si Chaus. Yerli, good morning man from Doria family sa Mindoro Occidental. Taga-Hinagaran ni si Reynald Villavicencio, no? Cesar Hardinico Hare, good morning man from Victorias. JM Sniper, greet lang palangga niya anak, happy 11th birthday subong. Walang galingalan ang bata niya digimutang, no? Pero bata ni JM Sniper, no? Ray Barrioga, good morning man. Jacqueline Del Mundo Makawili, kag sa family Makawili sa Purok Kabanyuhan, Barangay Tampalon, Cabancalan City. Kay Reyno Lucinario, shout out sa Victorias, Barangay 14. Sakay Noel Amar, good morning sa imo Noel Amar dira sa may Canada, no? Niagara Falls. Ate sige, okay. Stand by na kita mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sang mga balita lokal. Matapos ang malawig na panahon nga nangin COVID-free ang Don Salvador Benedicto, liwat na ka-record sang isa ka kaso ang mga banwa sang aktibo ka kaso. Sa official Facebook page sa nga Don Salvador Benedicto, ang nagpositibo isa ka 25 anyos nga locally stranded individual halin sa Manila kag residente sang barangay Bago Don Salvador Benedicto. Ini siya ang asymptomatic kag karon naka-facility quarantine umpisa sa mag-abot sa probinsya. Ang DSB mo lamang ang lugar sa Negros Occidental nga wala maka-record sang single active case sa COVID-19 sa sulod na sang pila ka bulan. Nadugangan sang siyam ka mga pulis ang Police Station 4 ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Bacolod City Police Office o BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, sa labing ulihing resulta sang swab test, siyam na naman ka mga kapulisan sa Police Station 4 ang nagpositibo sa COVID-19 kahapon nga adlaw kag nagdala sa kabilugan nga 14 ka makumpirmado nga kaso sang COVID-19. Madumduman nga nagligad nga adlaw, 5 ka mga pulis sa Police Station 4 ang unang nagpositibo
sa COVID. Ginpayag man ni Indiape nga ginapadala na ni BCPO City Director Police Colonel Manuel Placido ang pila ka mga police personnel gikan sa Bacolod City Mobile Force Company bilang augmentation man sa Police Station 4. Nagdangat na sa 16 ka mga police personnel sa Bacolod City Police Office ang nagpositibo sa COVID-19. Umpisa ang ipedalo mamaya sa surveillance testing. Sa interview sa Aksyon Radio kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Liberty Indiape, ginpahayag nga ang Police Station 4 ang may pinakamaramo nga COVID-19 positive cases nga may 14 ka mga nagpositibo. Nagpositibo man ang isa ka babae nga pulis nga nadestino sa BCPO headquarters kay isa pa ka miyembro sa Traffic Management Unit. Natala na nga ipedalom sa swab test ang 16 ka mga inmates naman sa Police Station 4 buwas nga akon karon nga adlaw. Ginpahayag man ni Indiape nga alas 8 sang aga karon nga adlaw natala na nga ipaidalom sa surveillance testing ang iban pa nga mga kapulisan sang Bacolod City Police Office dira sa may base center. Sa iban nga balita lokal, dakop ang 39 anyos nga amay matapos nakuhaan sa armas lothang kag ilegal nga droga sa sulod sang Yapulian sa Hacienda Unson, Barangay Purisima, Banwasag, Manapla. Ang nadakpan ang ginkilala kay Roldan Berito, 39 anyos, residente sa amuman nga lugar. Sud kay Police Major Jovito Bose, paagi sa search warrant ni gin-issue sang korte, nagtingob ang pwersa sang ilahanay upo na mga kapulisan sa idalom sang First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company kag tigayon nga ginsulod kag ginosisa ang puloy-an ni Berito. Na-recover sa mga otoridad ang isa 38 caliber revolver, isa ka caliber 22 rifle kag mga bala. Nakuha man sa puloy-an ni Berito ang 3 ka plastic heat sealed sachet sang ginasuspetsohan shabu. Si Berito ang nahunong karon o kon preso karon sa custodial facility sang Manapla PNP kag nagapangtubang sang 2 ka kaso nga paghupot sang illegal nga armas kag illegal nga droga. Samtang dragyapon sa Manapla, preso naman sa Manapla Municipal Police Station ang isa ka dalaga matapos nadakpan kahapon sa bypass operation sa Hacienda Carmon, Barangay Punta Salong, Banwasang, Manapla. Ang naarestong kilala kay Ruben Jean Palik, 28 anyos, residente sa Old Barrio, Barangay Purisima sa mga Banwa. Sunod kay Police Major Jovito Bose, nadakpan si Palik matapos nagbaligya sa ginasuspetsohan shabu sa pulis nga nagpakuno-kuno nga pusher buyer. Nakuha pagid sa iya ang 7 ka plastic sachet sa ginasuspetsohan shabu, kalakip diri ang bypass item. Isa ka pakete sa plastic sachet nga ginausar para sa repacking sa illegal nga droga kag iban pa. Kag sa katapusan nga balita lokal, masobra 400 ka mga individual ang nakabenepisyo sa ginpatigayon nga ARB Mobile Community Pantry sa Aksyon Radio Bacolod sa Gawad, Kalinga Village, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod kahapon sang aga. Ang mga benepisyaryo ang temprano pa nga nagpila apang nagpasiguro na nga nasunod ang tanan nga health protocols nga bulig man sa Police Station 10. Sa ikaduha nga ARB Mobile Community Pantry sa Aksyon Radio Bacolod, nagpili ang mga benepisyaryo sang ila kinahanglanon sa mga ginbutang man nga mautanon, panakot kag iban pa nga galamiton sa kusina. Ang Aksyon Radio Bacolod ang nagapasalamat sa mga donasyon gikan sa mga pribado nga individual. Kahapon sa Pilot ARB o kanagligad nga adlaw sa Pilot ARB Community Pantry sa Aksyon Radio Bacolod, ginpatigay naman sa Barangay 9, Syudad sang Bacolod, masobra 200 ka mga individual ang nakabenepisyo. Ang Aksyon Radio Bacolod ang sa gihapon nagabaton sang donasyon para sa pagpatigayon man sang ARB Mobile Community Pantry sa mga masunod nga inadlaw. Kami nagadako gid pasalamat namon sa aksyon, labi na gid intagaan mo kami priority nga maka-witness kag makahatag sang ginatawag naton jutay nga blessing sa pumuluyo sang barangay Handumanan. We very happy kaga ini matatak ni samon nga ang Aksyon Radio ara gid sa piyak bisan sa jutay nga mga bagay ara gid ang pagbulig niya dako ni nga bagay para sa amon kag labi na gid sa pumuluyo sang barangay Handumanan. Bahin sang pahayag ni Barangay Handumanan Kagawad Jojo Hiponia. Sputnik 5 vaccines ipadala lamang sa mga LGU nga nakakompleto sang storage kag handling standards. Samtang 150,000 ka COVID-19 testing kada adlaw ginaparawagan sang Okta Research. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tagsag. Yes, good morning naman kay Jocelyn Calamaan, kay Annalie Dionela sa Boracay Island. Makaboracay ka, doors ka to, ngita mo si Annalie, ha? Si Annalie, ano kaya Dionela. Junela? Sige. Si Dayon, John, manong ko din siya. Mas kaya mga tao mo to, ari di si Annalie Dionela, niya ay dahil nagligay pa itong binulan, nagbakasyon din, napuli na to. Basta nagbakasyon man sa Boracay. Sige, bakasyon. Eva Gradas Materna, kay Noel Amar, of course, Angie Villa, kay Brooks Rojo, sa kay Sally Di Sousa from Some Village, Jean Pabilio sa Makati City, ginagreet man ni Sir Noel Amar si Perla Derla sa Barangay Estefania, kag subong man kay Leo Quirino, greet siya lang ang taga Silay, family Quirino, kag Makitar. Kay Panga R.R. Rehinio, good morning Tito ko sa radyo. Kag kumari ko sa umaga, sa udto, sa gabi, hasta buwas aga. Magkumari, haigid ka mo iya. No? Donna Navarte Macario, sa kay Adeline Hong, watching live from San Enrique, Nanette Lupase. Pag sa Lupase family, kag Jaime family sa San Enrique, Sheila Alagos, Helen Sareta, good morning man. From Kapadan, Inayawan, Kawayan. Maui, okay, pare ko. Kapaklan? Ha? Kapaklan? Kapaklan? Inayawan, Kapaklan gali. Kawayan. Oo. Maui Kanyada Jr., pre, good morning man sa imo. Kag shoutout ko no sa kay Brad niya, Gary. Ay, si Gary Kanyada Jr., birthday subong. Happy birthday sa imo. Happy birthday. Gary Kanyada. Sige. Sundors? Jack Pinonggan, good morning man. Kay Teres Simpronyong, good morning. Kay Wasabi Magellan, maayong agap. Philbert Magbanwa. Si Cesar Hardinico, karigin pamangkot yun, kamusta? Kaya Caridad Locanias, good morning man. Maria Teresa Hofelenia, kay Ma'am Van, thank you so much sa 100 stars. Yes, thank you Ma'am Van. Salamat. Joval Trinidad sa Kabankalan, good morning. Kay Joseph Pacifico, good morning man, watching live from Mayor's Office, San Enrique. Ginagreet niya lang si Jomar Halipa kag Jonald Garcia. Kaya Efraim Arus, o yung tagiya sang Sally Lechon, good morning dres inyo sa Sumag. Sa Handumanan, ila man na? Kami Wala nakita ko ko to sa Handumanan mo. Diba siguro Balik ko ba siya man ni Efraim? Sige. Wow, gaano na siya action boy. Branch Nakita out. Yes, go branch out. Go branch out. Kung iyagin man to. Kung iyagin man to. Kay Ma'am Van, kinagreet niya man si Sir Noel Amar, Sir Milili Oligos ang Bani Cafes, Miss Kelly Jelly, Sir Pink Chicken, aka Alex Montesa, mas Pink Chicken pangalan niya. Kasi ito na nga, EFC member, good morning. Aprilin Capitulo, good morning man. Ronnie S. Villanueva, good morning sa HMA Medical Specialty Center, Talisay City, sa mga doctors, nurses, staff, of course, sa yasawa nga si Carol. Kag sa duwa niya kabata nga si Juan Daniel and bless. Mabuhay Aksyon Radio. Salamat, Arlene. Malabon, good morning man. Paliho greet sa bata nga si April Joyce
Mate. Happy birthday, salamat. Yes, You're happy welcome. birthday. Kay Nonoy Harandoon, nga monitor man subong diri sa poblasyon Bago City, ginagreet kagi ni Sir Binong 70. Nilda Yutis, good morning. Nomeriano Solatorio, maayong agaman. Sige. Sa kay Jodenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Phil Alunsagay, dira sa Tokyo, Japan. Kagay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning man. Sa akon dira nga manghod kay Tess Duran bala sa Saudi Arabia, good morning dira kay naga-monitor man subong. Subong ni subong raw alas 6:30. Amanog alas 6:30 sa ilan ato yung mga launay media sa kagaon. Ay, bongga. Randy Artiaga Santisas, listening forever. Ay, bunggahan ko sa Bungga listening pagit forever. siya yan, ha? Sa kay Numeriano Solatorio, good morning man. Bia Jonathan, kano bugtaw na hambal ni Ma'am Van. Huwag ka pa kabugtaw. Lloyd Tano Rio, watching live sa La Carlota City. Imogen Ferrer Montilibano. Kagambal ni Sir Efraim Aros, Aksyon Boy iya, pag ituguling sandumanan. Correct. Kita ko to gapon, nalabayan ko to. Kaya dito ka mo gapo, nag-community pantry Yes, na. kita ko to may salis. Pwerte na. Congratulations, kita kay siya, Aksyon Boy. Explore siya sa Bacolod. Ilagid man gali, Ako na, bili ko anay kung lai man to iya nga sali. Kay sali, di susa to bala nga. Kalay. Hindi bala. So, kay Sally Arus. Kay Sally Arus, gid man sa gali. At least na-confirm mo, subong pa lang, wala na nadugayan. Bala. Gani. Mabudlay na dahil ko madugayan pa ya. Sige. Okay. Sir Philip, alam sa Guy Action Boy, ara siya. Gani, natamyaw ko siya. Sige. James Ferrer Gulmatico, happy birthday man. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag sa Department of Health nga ang local government unit gid lamang nga nakakompleto sang storage kag handling standards ang paghatagan sang Sputnik 5 COVID-19 vaccine nga natala na mag-abot sa Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang bakuna gin-develop sang Gamaleya Institute ang dapat ipahamtang sa mga madulom nga lugar nga may temperatura nga minus 18 degrees Celsius. Sa diyan iban nga LGU ang indis ni makasarang. Ang temperature standards para sa Sputnik 5 ang mas madubo sa Sinovac ag AstraZeneca nga dapat ipahamtang sa normal storage facilities sa di nag-require lamang sang 2 to 8 degrees Celsius. Ang duha ka manasambit nga brands ang bakuna ang ginagamit sa karon diri sa Pilipinas. Una na ang ipahig sang DOH nga nagalawom sila sa pag-abot sang bakuna nga Pfizer kag Sputnik 5 sa katapusan sang sini nga bulan. Ginalauman ang mas madamo nga deliveries ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas sumugod sa bulan sang Mayo. Sura ka vaccine czar Carlito Galvez Jr. sa bulan sang Mayo kag Hunyo ginalauman ang pag-abot sa kapin 7.8 milyones ka doses sang bakuna. Aminado si Galvez nga na-delay o kung atrasar ang delivery sang bakuna gikan sa COVAX facility. Pagpatag ni Galvez, ang global production kag delivery sang bakuna ang apektado bangod sa pagtaas ng COVID-19 cases sa madamo nga pungsod sa Asia kag Europa. Mga bakuna nga himo sing AstraZeneca, Gamaleya kag Sinovac ang ginalauman nga mag-aabot sa Pilipinas.
Ginapanawagan naman sa Octa Research Group sa gobyerno ang pagpatigayon sa kapin 150,000 ka COVID-19 testing sa kada adlaw agon marasig nga ma-detect ang ginalinan sang balatian. Suno kay Professor Guido David sang Octa Research Group, bisan parang dumuo na ang reproduction rate sang COVID-19 sa Metro Manila matapos ang implementasyon sa istriktong quarantine, nagakadapat sa gyapon nga padayunon ang detection sang kagaw. Nakitaan sang grupo nga mataas sa gyapon ang hospitalization rate sa Metro Manila. Nagapati si David na kung wala na sang COVID-19 surge, mahimo naman amaton ang muno o kung pagpatigayon sang testing capacity sa pungsod. Sa pinakauli nga datos, ang pungsod ang nagpatigayon sang 55,000 nga average daily COVID-19 testing. Naka-record sa 8,162 nga bagong kaso sa COVID-19 ang Pilipinas kahapon adlaw Domingo. Ini ang nagdala sa kabilugan nga 997,523 na kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Samtang 20,509 naman ang nag-ayo sa balatian kag nagdala sa kabilugan nga 903,665 na record ang isang Department of Health ang 109 ka mga napatay bangod sa COVID-19 ka nagdala sa kabilugan nga 16,783. Sa karon 77,075 aktibo nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa mga nagpositibo sa COVID-19, 96.9% dire ang mild kag asymptomatic. Samtang ginapangabay naman ni Commission on Elections spokesperson James Jimenez ang publiko nga ipahibalo sa ila kung nagtaliwan na ang ila himata nga nakarehistro bilang botante sa pungsod, ilabi na karon nga madamo ang napatay bangod sa COVID-19. Suno kay Jimenez karon nga pandemya, madamo ang ginbawian sang kabuhi ang kalabangdanan nga dapat magbulig. Mismo ang mga pumuluyo nga mapalambot sa ila ang mga ngalan agud hindi na malakip sa voters list. Kadungan sa papangayo sa pasaylo sa publiko nga gilayon niya ginbuksan ang issue. Sa katapusan nga balita nasyonal na puno sang buslot ang isa ka salakyan sa Department of Public Works and Highways sa DPWH matapos parakan sa ginaligar New People's Army sa Masbate sa itong Biyernes. Magitaan sa picture nga kuha sa 2nd Infantry Battalion Philippine Army ang isa ka salakyan sa DPWH nga ginpalokpan sa itong Biyernes sa ginapatihan mga rebelde sa probinsya sang Masbate. Isa sa 4 nga sakay nga empleyado sa DPWH sa probinsya ang pilason matapos ang panghitabo. Sulod sa report sang Bicol Police, naigo sang shrapnel sang granada ang salakyan sa Sitio San Jose, Barangay Hamurawan sa Banwa sang Milagros, las 3 ng hapon sa itong Biyernes. Sunod naman sa militar ang nasambit nga pagpalupok ang pagpamahog sang New People's Army sa mga pumuluyo kag kontraktor kag nga ginapatigayon nga road construction project sa nasambit nga lugar agud makapangilkil sa pondo sang nasambit nga proyekto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bio. Ang D3 Bio, pinakabag-o, garantisado, kag epektibo pang... Inyo ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod yapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!